Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalawati region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras 11 minutos karon nga adlaw Sabado night petsa 14 Sabado namang edisyon sa inyong sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sining nga Patrol 2, aton sining nga Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman aton nga bantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon Sabado night. Sana naman nga mga eventualities from where the action is.
Temporaryo nga magapungko sa trono ni Action John Diaz. Pang Sabado night, Action ang Defensor. Back to back sa aton nga piloto. Sabado night, puwersa ni Action, Nino Bogina. Dito naman sa transmitter control tower, aton man manging kabuylog ang puwersa sa aton sini nga mga technical partner. Pero diri sa Studio A ang aton mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mga balita, update sa national kag international. Sabado night nato sini nga pagpangalagad buylog nato ng puwersa, Action Dale Salazar. Diri sa Studio A, broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok, Syudad sang Bago. Si broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tob-Tob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 19 minutos nga pagpangalagad inyo. Palatuntunan. O, sa mga ihada, yado. Maninay, maninoy, preparar, ihada, ihado, preparar para ganar. Ballpen, lapis, oyate, kadto na sa kalendaryo. Pat inina ang numero. Pila na lang gani? 41. 41 days before Christmas. Advance Merry Christmas. 48 days before New Year. Welcome 2021. Goodbye 2020. Ang inyo diri nga Christmas countdown diri sa inyo para tuntunan. Tag sa kagabi, Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sama sa mi ang unang bayan sa kato sining pagpalagad ginadulong sa sakaluan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakod sang aton nga
impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Kag ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad ginadulo ang Una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:47 na. Diri sa ato nyo to kanami sa ato diri nga pagsinalayo no sa iban nga mga probinsya nga ginbisitahan ni Bagyo Ulysses subong ya miserable gid ang ila sini nga pagpangabuhi. Grabe gid ang epekto sang Bagyo Ulysses sa mga probinsya sang Luzon. Gin paidalom na iban nga mga probinsya sa state of calamity like Cagayan, Isabela, Tuguegarao, Aurora, Marikina City. Gin paidalom sa state of calamity kay puwertigid ang halit dako ni Bagyo Ulysses sa ila para manimog baha nga daw lawod na mo sa mga probinsya sa Cagayan, Isabela, Tuguegarao, Aurora, ang mga Vanuatu, mga barangay naging suloob sang bahasos manghisos-hisos ka pero atop na lang ang kitaon nga nagakipaw-kipaw sa pagkadalom sa tubig. Iba nga rito nga mga balay bungalow, third floor ang bahaya gadlagan pa second floor mo grabe gid. Sa Marikina ito ko din nagdaga sulusaypsan itong tubig. Ang problema naman karon sa Marikina, ang labnang, ang lapotyak, ang lunang, nga dalasang baha, asos. Para manimo labnang kag lapotyak sunod balay nga. Why gid? Ubos gid ang gamit nila. Why gid sila sa may napuslan ang gagamit nila? Ang sulo nga napuslan nila, ang ginasupsok na nga bayo eh. May problema na sa bungto na binano, tubi, kaon, mga utensil, mga bayo. Grabe gid ang halit sang baha no. Kita diriya lipay patakiti ga ulan-ulan sa to pero di gid baskog. Bilog adlaw gani nagtagi-tigi kitang init to. Mo gito yung problema nila pagkatapos ang baha nga nabsubside para imulabdang tagabatiis mo ang kadalom sang lunang lutak laputyak gindala sang baha pati mga reporter to mga media nga nagakover ga hinahinay man kayo matumba mas sila sa kadalomon sang lunang gindala sang bagyo specialmente sa Marikina grabe gid nila puwerte ang halit sang undoy pero mas grabe ang halit sang Bagyo Ulysses sa ila. Amo ni nasubong nga ang halos tanan
ng mga subdivision nga dalagko dito sa Marikina. Even sa mga probinsya sa Cagayan, Isabela, Tugigaraw, Aurora, may fear na subong. But sila may kahadlok na sa subong. Every time ang ulan, every time nga may bagyo, pag natagaliog na sa subong, kaya muna ni subong ang nagyan nila. Kawagin natin magyan, puwera palayo lang. Bigi dyan. Way labot sang pandemya nga COVID-19 ti arigid. Ang alkalde pa sa Marikina ti balik after 5-10 years sa normal ang Marikina. Grabe gid. Same man sa mga probinsya nga gin laslasan ni Bagyo Ulysses nga nagbaha. May labot sang kalbo nga bukid sa mga probinsya sang Cagayan, Isabela, Tugigaraw, Aurora. Ang mas nagpalala pag ito sa ila ang mga dalagko nga dam na nagbuhi man sa tubi para nga daw hindi man mag-awas kaya hindi man marusdak ila dam. Madlagko nga dam to nagbuhi man sa tubi. Amo pag ito ang worst. Nagpadugang pag sa pagpadalom kag pagpadamo sang tubi baha sa mga lugar ginmention ta. Kami sir bliso mo sa mga buhit nila to. Pero nagahilapit pa ta sa Disyembre yo. Do nga ti pulo Pasko na kag New Year pero ti sakit batsagon nga way ka balay. Way ka sang gabit gid mga puslan. Galantaw ka sa pamilya mo ang kaon. So, hindi ka pa ka-sustain na 3 ka beses sa isa kadlaw kapag kaon. Grabe gid yan. Amo na sila nilang we cannot go against nature. Ang kalamidad na nag-abot sa doon, hindi ta na mapaktan. Hindi ta ina mapunggan. Pero ang natural kung kaisa, worse, kay tao man ang nagabusan. Classic example, illegal logging kabukiran nato. Pila naka-century nga mga kahoy nga porte nakadugay ginapang tapas kung tani amo man na makabulig-bulig sa pagpugong sang baha alin sa bukid nga nagaduos dalom pagsagang na sang kahoy kay kalbo ng kabukiran ta. Dinikada niya kag magtubo kag magbakod ang kahoy maglagko muna ang halit mismo tao man sa naturalesa muna nga muning mga kalamidad nga hindi tayo mapaktan hindi tayo mapunggan kaya kakibot ka lang kasi ka nga bonano na niman kalabanan sa mga reaksyon to sa mga kailistar sa mga lugar ng imbahaan. Dugay na ko diri ko na tao, diri ko nagdako. Kasi nila wala gid kami ka-eksperyensya sa amo ni nga pagkadalom sa tubig. Ang balay namon 3rd floor na. Pero ang kadalomon sa tubig gadalagan pa sa amon nga 2nd floor. Do mabulyada pa sa 3rd floor nga sa kupo niya pa. Grabe. Mga mansyon to sa Marikina to. Way pinatawad ka bahan. Mga salakyan nga mga gwapo to Way kasalbar. Ano naman yung pagbarato sa salakyan to sa Luzon. Ay puwerte naman. Muna nga sa aton nga mga kauturan nga nag-monitor sa bukag ara nagapuyo sa kabukiran bla. Kamo dira ang serving mata kag dulunggan. Mga gina-create kaya sa unang mga task force bantay lasang mo. Kamo dira nga pumuluyo nga nag-star sa kabukiran, kamo protekta sang inyo dira nga palibot. Especialmente sa mga kakahuyan. Ay, kung sa bagay, kung lang tawon ta, wala sang imposible, tanan posible, matabo man inidiri sa aton, kung hindi kita mag-ugyon ka mag-isa. Nga pa sa mga basura itong abaw.
Pagkatapos ang baha, di lapotyak, labnang, lunang, ara man mo basura nga. Puertik damo mo. Muna ha, halong kita ha. Salingan ni Iboni Botsero sa Germany niya, oo Sir Eric, nakita din namon sa Germany. Ginbalita, puertigid kasubo, grabe gid ang halit ng bagyo. Kung ako conforme si Madam Ebony Butcher. Siling ni Feby Achibar Islao. Nga good evening, Sir Eric, kasubo gid gani at sagon. Siling ni Fernan Galapi, no? Nyari kami sa Montalban, Rizal, baha man din, gali ka. Si Jennifer Albay Pigares, arada sa may tutong 4. Monitor sila sa ato, no? Kamu na. Along lang kita. Dira sa Mambulok, Barangay 10, Barangay 12, area. Ano kung brand out? Nga brand out tao. Siling ni Francine Solis, oh. Brand out ka mo dato to, Francis, sa Mambulok. Ang tabo da. Muna na, halong na tapermi, ah. Kabudlay sa bungsang sitwasyon. Kasi mong kaltorilyada, may gabi, gid, ha? Nagpaurok-urokin si Randy Grijaldo. Si Rowena Castillo de la Cruz, Castoto Alexander Pila. Joey Jason, may gabi, gid, ha? Muna, kasubong pa lang, halong kita. Hindi ato ikaw nga magbaha taya. Inadlaw lang. Inila to ya. Sinimana. Kundi malason, binulan. Mag-subside ang tubig. Ay ho. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 9:57 na. Ang inikabayan sa atong pagpakalagad, giradulong man sa kalawan sa DTX 500. Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good evening sa kay Emmy Esmeralda Dolido. Inday Plaza da, may gabi, ha? Kaya pa urok-urok sila pamati sa Aksyon Night Patrol program. Abang kay Jocelyn Libo on Dispoho, kay Mary Ann Achibar, Go Mary. Ricky Villarosda sa Barangay 1 Purok Bulinaw, ara si Toto Ricky Villarosa. Si Ako Maldita, ara manoga monitor, Annalyn Digdigan, mayong gabi. Check na ka to sila patrol to, ka to sila crosswell patrol. Check na si Aksyon ang Defensor, kamusta akong tabi ang paglibot-libot ni Mamang? Anong mga nakita niya kag na-obserbaran niya sa karong gabi sa atong silinga Sabado night? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon ang Defensor sa Patrol 2. Mang. Yes, colleague. I'm here. Oo, Action Ann is here. Mayong gabi lang na sa Amerika. Oo. Mayong gabi man sa ating mga ka-action, by the way. Oo,
manayunaya subong ang gabi action na Eric. Mm. Oo, maturo-tawhay subong ang langit. Okay. Kay man, wala nagulan. Pasalamat Wala kita action Eric. Kabay pa nga bilog sa Pilipinas, hindi na mag-super match sagid sa nga damol sa ulat kanito sa Luzon, Kalukoy. Man sa nga ka-action naton nga na apektuhan gid sa pagtaas sa tubig ha. Pero masalamat kita diri sa Bacolod, si wala diya baha actionary. Kay wala ka man diya damol ang pagpunukan sa nga ulan actionary. So sa subong nga gabi, matutawhay subong action na Eric, ang pila man ka mga dala doon sa syudad niya sa nga Bacolod. Okay. May pila kita ka mga nanotisahan man. Hindi ba lang mga ginakaayo nga mga dala na action na Eric? Kaya na-notice ka naton kay ina, sa pagpadulong man bala napon pa kadto kon tanay sa area sa nga police station number 7, pero dili kita nagagi sa area sa NGP sa conferential. Nakita naton nga may ara dito sa nga ginakaayo pa nga dalan, I think so. May guba na naman. Kaya tapos roon ha, makita kita may tubo. Tubo nga ginatabunan naman syempre sa mga taga DPWH sa nga to nakitaan kay ina, sarakyan ka DPWH kung may pilaman ka mga sarakyan nga nagpundo dito, agod ya mabutangan sang marking kagte mahako to ang tubo action na Eric kasi nagbantada dito sa may dalan. Di mabot kung ano ang problema sa kay manong driver sang truck. Do mo to sa nasugata namon kagina. Na wigit ang yang karga ka tubo? Ang duka to nga gito siguro sang karga sang truck ang vegetation na Eric. Ito po damo ang ginakuha dito kanina paglabay namon. Nakatulad ng plano pa. Nga nawigit daw? Yes, actionary. Nga nawigit? Ano? Hindi mayong paplastar sang tubo sa tracking? Kaya actually, paglabay ko, ara na gito yung nakapuntok ang tubo. Isa lang, apilala na ka-rason kun kay isa, it's either nga overloaded o kung medyo dasig padalagan, kagang kapul sina sa likod, pasibla na kakas, kagti, amo na dagdag dito. Pero ti wala kita sa nga kompleto, gid nga details. Pero nakuha na to sa tong adalan, parang hindi na mag-create pa aksidente? Ang ginbutangan na sang ginbutangan na sang balatandaan na good nga mangin aware man bala ang mga nag-aalabay dito. Wala nila mahakot daw, hindi nila pili mahakot. Ang damo gid daw. Damo action na Eric. Okay. Di mga kung karohon to tido isa gito ka karo. Ang importante ito nga butagan nila kung hindi man nila may agaw kwa ilig gabi kag buwas kwa o nila subo mga gabi butagan na early warning device para nga ma-prevent ang aksidente action naan. Yes, amo pag in-action na Eric, dito mo pareho dito sa area sa nga Valladolid, nga nagtugagit sa nga perwisyo man, sa mga nagapapuli, kag as well as pabalik man diri pa Bacolod. Yes. Ay, mo ning problema kung kay isa. Sa bangkalan to kari kinaw may aksidente man to tracking may karga tubo. Truman. Daw yag subong sa mga tracker kakarga tubong ining kasimana subong Ila, subong nga si Mana, actionary. Oo, ilag subong si Mana, subong. Susti, ang lahat to kayo sa dulit to kagabi. May patay gito yan, isa, no? Amo na gani, actionary. Kikinanglan sa mga nagapakaragaman bala sa tubo sa mga kada-tracking. Hindi man pagpataman. Kita na actionary, nagakatabo. Inabalang po na last na lang, abe. Nga, nila, gintingog na lang nila. Kaya para isa na lang pagaling, tingbanay tanan, puda mo, ang nagagwa, naga-overloaded ang truck. Kung gamay-gamay mo lang ang truck mo, mo nang grubudlay, action Eric. Di ba lang may mga wing skill mataganit sa mga syudad kagbanwa na nga nagalabay ang tracking, ginakilo na? Yes, action Eric, magyan. Siling ko may mga ara kita survey bla nga mga kiluhan sa adalan bla Amo na tani actionary kay para bala mabalaan gidayon kasi agad-agad maaktuhan kung if ever kita mag-overloaded ang kada salakyan may mga wing skill to dalan Oo, amo pag in-action Eric. Kabay pa na matagaan isang action kag temo na yung naman karga mo tubo hindi lagi tama kadamo gid Oo, amo na action na Eric yung amo na gani ang panugyan sa mga nagapakarga na kung kay sabla na kung mahimo pa lang. Kung
Okay, pamala nga for i-second batch na lang. Oo. I-second batch na lang. Oo, Hindi nga itingkon sa isa ka pagaling. Amo ng problema, actionary. Amo ng resulta. Amo pa ginaang resulta. Yes. Oo. Ay, kita ako na sa aton, nga mga kinahibok mo. Mm. Inabalang kumpiyansa, nagkumpiyansa ka, may tendency, amo pang ginaang nagadala sa imo sa disgrasya. Mm. Oo. So, muna siya na, Eric, kay do na-mention ta kaina, do si Mana, subong sa mga tracking, si mga leksyon naman na sa mga truck drivers man, action na, Eric. Yes. Ang pinaya ka mga nagakatabo sa subong ng mga aksidente. Kasi hindi lang sa mga tracking man, syempre sa mga motorsiklo, mga dipasahe, and tanan yung mga salakyan. Yes. So, kay kaina, biyahe kami ni action na ninyo. Oo. May alang-alang pa to kagina kami. Kami po si Bangdan. Alang-alang? No. Ay, kay ang plastada, may paliko kami na action na ninyo. Ang atong isa-iya ka motorsiklo, kasanay sila nga duwa, medyo naka-drink na rin eh. Kasi, alang-alang sila tumba sila, nag-assist man kita. Si action ninyo, nag-assist pero hindi ko to kadala. Doon siya lalawa siya? Mo to. Good pas ako na Japon mo. At ano, natumbagi sila nga duwa? Natumba sila pero do medyo Hindi, nanay ang lang pagkatumba nila, nila. ang pagkatumba nila, si Gadalan, kung sa tunga dalan. Sa higad na, pahigaro na. Tumbas la. Duwa sa Oo. tumbagid? Duwa sila, kay tinalang-alang sila kuno sa amon. Alang sila ginato ng alang-alang kaya nakadrink bang? Amo na ganit, bala mo, okay lang, sir? Oo, te. Okay lang kuno Okay lang. Amo na lang importante. May na lang kayo mga amo-amo na lang. Hindi ka na matamaan. Hindi ka sa aksidente, Gani, ginambala lang yun among nga na hinay lang sa pagpadalagan kay Budlay na. Ano naman ka nakainom? Kasanay ko sila nga duwa. Okay. Hindi ko na sila makadto. Puli naman. Papuli naman Di ka Kay, puli. Dito ka puli. wala na kami nagpamangkot kung dito sila kapuli. So, prote mo to. Tani kung pwede mo na makarga ilang motor kag sila na masakay sa patrol. Ay, kargat na puli ito sila. Ay? Pwede Plastar na dupliko doon Gani. muli ganang doon ni aksyon na nigyo kagina pabangon kay Kaya doon kabangon. ang baya strong ko no pero do medyo half na kagina do lang halang na gid pero goods naman to sila nga duwa hinay lang to ila padalagan. Good. Anti sold na to kag ginabalan na to namon nga hinay lang sir sa pagpadalagan kay mabudlay na gabi na gadahan. Gani man. Mayroon lang kung may makakita sa ila makasiplat sa ila in kaso good man. Kung wala piyong gitlas kilidalan. So muna siya na Erika ang patrol subong hari kita di sa area sa Bacolod Public Plaza, pero tawhay naman subong linong. Taway-taway naman lang. Yes, action na Eric. May pinakita mga nakitaan nga nagalakat-lakat pa sa subong iya nga tinion. Kay dari sa SM ho, may sale din sila. Kay na pa. Kay na pa. Hamong nga ito nakitaan nga ikuan man sa pila ka mga litrato kayo para maalang tao ito ang mga sitwasyon. So, yung Diyos, sagit kayo, action Eric. Makitaan mo, good ba lang ang tao, ang pagkakulba sa COVID-19, makitaan mo dyan sa ilaya, kajutay kaayo, ang nagalagaw, panglantaw-lantaw abi sa mga kadabloke sa sulod mismo sa mall action na Eric. So, na ila naman na precaution ay hindi natin makitaan ang aton man kontra nga ining virus. Yes. Oo. So far, mo nang pinaman ka mga na-obserbahan sa patrol sa paglibot-libot naton sa subong iyang tinion. Nami lang subong kasi wala ulan. Hindi man actually paang nami bla kay burubugnaw actionary. Ang napudo sa hangin ito Disyembre na. Oo. Ma-feel mo na gid bala ang Burman nga ginatawag. Gani man. Oo. Muna ang nami pag gini ko mapuli-puli. Ti matsakod guro tuga
mapiyong na gituguro ang duha ka gina nga nasugata namon. Kay- Kaya dito ka namin, tang dupoy-dupoy. Basi na piyungan sila nga duwa blao. Oo, biyungan sila guro nga duha. Kita nila ang patrol, uy, action na diyo. Ay, nalang-alang sila. Nalang-alang kami, sir. Anyway, ang aton nga kapulisan nga most actionan na police visibility ara na sila. Yes, action na, Eric, nakitaan man naton ang pila ka mga patrol ang cars nga kada police station. Okay. Kag temprano pa sila actually nagalibot man kag magluwas sila sa mga may nagalibot kaya raman sa mga ginpang assign particular na sa mga lugar kung kaisa nga di pa mapaiway gid. Amo nga nato kay na nga si Captain Lee Estopa to kang iya nga mga deputy ga libot-libot to sa amon to kay na sponsor to ka-check lang sang mga tao to. Oo. Amo pa gina kay Siguro lang bala nga way ka ginoto kag gasunod man social distancing kag iban pa dai. Amo pa gina action Eric kay Pisa gini nga daan niya kay Captain Estopa no po nang yung deputy kag mga kapulisan da station 2. Sila da Sir ni Estopa. Police Major Jubel Sider sa station number 1. Oo, kag sa station number 8 ara man da si Police Captain Yado ko John Ray Batadlan tiga himo man da sang mga pag-checkar sa palibot sang inasakupan barangay Tangob, Singkang kag barangay Panokoy. Action An? yes action na Eric. So amo na gani ang mga mapita naton yung mga chief of police ara gid ya active din nagalibot sa pila ka mga sakop Manila or area of responsibility agud pa secure ang pila ka mga lugar in particular mga ilimnan mga ilimnan mga kalan-an kay sa subong ti ang contact tracing team wala nato na action Eric sa ilalom ni sang EOC nakatutok sila sa SM kay amura gina-secure, gina-monitor, ginalantaw kung gina-observe ang mga minimum health protocol kami sa pagtuktok ng face mask, face shield, kag social distancing. Kag tilakip na direction Eric ang panalagsa, paghugas ng kamot, kag as well as man gamit alcohol. So muna ang pinaka mga ginatutukan subong sang police hindi lamang angot sa mga nagkakatabo ng mga krimen diri sa palibot action na Eric. Sigway na action na Eric kay na nakakuha makita sa information kay Police Captain Armelin Vargas. Ang gusto sining ilablagin na do kumaga tayo yun na ining mga activity nila nga ipatuman ining sa gihapon pag tudlo pag-edukar sa mga kabataan angot sa sining siyempre ano bala ang epekto or disbintaha na madulot ng sining droga kag ang terorismo action Eric. Dati may mga ginabuluban sa 60 diri ka mga estudyante sang ALS sa barangay Handumanan ang nakigbahin man sila kag after sang sining program action Eric ang manami pagidiri kay tingin-tagaan man sila sang hygienic kit meaning lakip na diri ang alcohol, face mask and face shield kag naghatag pagidya sang bond paper bilang ginagamit na bala sa pag-imprenta sa mga modules. Kaya mo nang manami pasalamatan man naton sa aton nga mga kapulisan particular na diri sa Bacolod PNP. May isa pa kita kuli kay issue action na Eric kay may nagalapta naman nga information ang sa sining balang since na uso subong kay tungod man sa sining damo balang naapektuhan sa bagyo o nauso man ini action Eric ang nagakatabo nga man nagapangayok-ayok bala action Eric mo pagiling panugan liwat nga ginpanugyan sa kapulisan sa ko nga kinahanglan maghalong hindi basta-basta magsalig kapin pa kung may mag-message dira sa imo kay subong sa social media sado nagit kayo action Eric so kinahanglan maghalong naton kita kag dapat i-verify man naton ang mga ginapadala sa aton yang mga information agud mangin aware kita action na Eric kay ang Bacolod PNP mismo nagpagwa naman gani sa nga panibag-o nga advisory ipahanumdom sa public angot sa sining paggamit sa ngalan sa Bacolod PNP mismo ang ngalan sa City Director
kaga iban pa agud kuno nga ibulig sa mga biktima bisan nga bagyo actionary dito sa Luzon kag under pagid nga area ang dali yan nagakatabo ginahimo lang ang ilang diskarte agud yan nga makakwarta. So amo na halong-halong bisan tuod makapila na nakabeses nga nagakatabo makapila naman ka beses nga ginapahanumdom pero importante aware gid kita sa gihapon kay agud yan nga malikaw kita sa muna kam nga ginatawag. So far, Action Eric, amo na sila man ka mga naobserbahan naton, mga nakuha naton nga information, kagati magatag kita sa karon sa nga dugang man inis nga detalye angod sa nasapuan kay ina nga bangkay lalaki sa area naman niya sa boundary inis ang barangay Mansilingan kag barangay Vista Alegre. Action Eric, ang police station number 7 ang may follow-up man diri nga information. So far, amo ni ang pinaman sa mga sitwasyon nga nakitaan sa karon sang patrol. Una sa balita na action and defensor. Sa Bacolod, Action Rad. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon ang Defensor. There you have it, observation report sa patrol Sabado night. Balikan tala si Aksyon ang Defensor sining follow up sa kabangkay nga nasapuan karon gila mga hapon sa area sang Police Station number 7. Amo na sa mga nagapanagiyas sa tracking bla. Sa mga tag-iya sa mga tubo nga ginakarga sa tracking. Paliog lang. Sigid man pag damua karga kay kadelikado sumo damo ng aksidente sa dalan nga ang nagaka-involved mga tracking. Numanyo to ang Mustang to nga auto. Ang nagsuhot to sa dalom ka tracking. Yan. Tatlo gito silang patay. Gabi sa Valladolid man. Naglupok ang guma sa panguna sang tracking. Kumong karga ya porte man kabugat kakadamo. Nagtaking-king kundi balabag sa bilog dalan kundi ang iban to nagsala kundi makadto kag di maagi. Worst kay may napatay gito nga isa. Kabangkalan to amo man tracking man to nga may karga tubo. Ay ho. Naghalalong nga mo kag hindi nyo mapapasobre karga ay. By the way, sa ato nga mga pumuluyo sa Bilog nga Negros, sa siyudad sang Bacolod, particularmente sa mga taga Barangay Panokoy, ha? Abiso lang sa inyo, magasugod na sa Lunes, ang aton sining road clearing operation. Ang Barangay Council sa Barangay Panokoy, panguna ni Kapitan Yolanda Bibing Noble, liwat nga magalibot kag mag-inspeksyon sa mga pasaway, sa mga permanente nga structure sa dalan nga nagahatag sang problema sa pumuluyo, especially problema sa traffic. Kablang alagyan sang tao ginabutangan ka Tianggi, ginabutangan ka Baligya. Okay na ang Baligya nga kakas-kakas na bla. Kablang magbaligya kada sa gutter nga i-permanente mo hindi na nainsakto. Inaya violation nga klaro. Ang dalan, ang gutter, alagyan sang tao. Hindi na pwedeng himuon mo yung bulkitan. Ha? Mga gabaligat at blakulo, no? Sa Panokoy. Abi, subong palang kadaan, buwas palang kadaan, basi mamat-amat yun na pahigad. Ang mga kulunan tanda sa Barangay Panokoy, Sakop. Nara sa gutter. Hindi ko, pahigad-higad yun ng nanay, ha? Ito dragid ang sakit tulog sa syudad sa inyo bla. Hindi pa na namon tali gusto na pangkwaor na mga kulon nyo. Hindi gusto nyo na mong magaling kay ti violasyon kay natawag nga road clearing. Napalihog lang ha, subong palang nga gabi o buwas aga pagbugtaw nyo kasi mamat-amat nyo na da pahigad ang mga kulon nyo sa gutter lang ang nagyas ang tao da. Palihog lang pahigad tagid da ha. Parang hindi na mabudlayan sa Lunes. Sa Lunes, libuton, ginamo na da. Amo na da to. Kuhan mo, tuka ni Kagawad Peter may nobli ang highway Araneta sa Pahanokoy da. Especialmente sa Bakurunan da.
Nasa may medalya, da kung di meron nga daw tulo tiyanggi nga may vulcanizing, noy. Ang imo da vulcanizing sa gutter, kakason mo na. Ang mga display mo da nga butong, kuhaan na da. Kaya may nagreklamo na da sa imo. Worse ka nagreklamo. Pulis pa. Oh. Ang gutter, hindi na hilimuan, kag bulutangan, vulcanizing. Kadigadan nyo lang, no? Ang mga nagbubuligyan as dalan nga beradlad na garo kon hapon, hindi makonsidera para naton. Kung permanente nga structure na naghahatag problema sa tao, kakason ginaya. Mati kinaya kakason gina. Nag-aaman ka muna warning, nag-aaman ka muna biso nga muni. Liga structure ni, puli pagbalik na mong diliwat, hindi na inanamon dira makita, okay? Sa mga uton natin dira, ang mga nagahimo kulon, mga sakop sa barangay Panukoy, palihog lang. Ha? Buwas pa lang adaan sa aga, imuso nyo na mga kulon nyo dira para nga tinlo dira nga ton nga gutter nga ginagyan sang tao. Ayos? Sige. Ang observation report ni Aksyon na Antipensor. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:22 na. May kapitira kay Narisa Ruiz Ilaria, kay Toto Jerry Azero Jr., kay Toto Ray Jan Tan Villalun ba? Si Ralioso. Si Toto Gray Nyatisula, check attendance lang. Maman si Mags Hipanaga Salibio Panuela. Kami lang si Tropa Tropa Guapo, Ricky Makiling, Ipo Kumpol Guapo. Ay! Nagabidira sa kay Philip Layasan Montaño. Monitor kung no si Lola Nina Nicor Layasan, kag si Liani Layasan and family sa barangay 34. Ay, salamat gid. Pamilya Lagura dira, wife ko nga gwapa si Mrs. Erna Lagura. Ari ko sa Ichon, Korea, si Joel Lagura. Gali karak adagle. Si Ken Dokto may gabigid sa Tangob na Tabio family. Tamya ka mo ni Kin Dokto. Sa Iroreko, ara si Remy Villamarso. Ga paurok-urok si Ricky, si Remy Villamarso. Sa Gimaras, Kabalagnan, si Hamjian Harj. Si Linas Angel sang Binalbagan. Alin kay Grace Toricha de la Cruz. Ops Elp, Jenny Osiser sang Hong Kong, Lupisay nagli si Ops Elp, si Hamjan Harj, Chakto Gid, ay gali, Mami Elsa Berry, si Bradjit Dilag, tutubok na porok-urok mo na. Salamat kasi niya dira nga pag paurok-urok ka, no? Sa kay Casio Sandra Meida, from Porok, Proper North, Barangay Talok, Bago City. Bao, pwede ka pa uro-uro ka muglida. Si Casio Sandra May. Salamat sa inyo dala nga pag paurok-urok. Sa kay Malisa Magbanwada. Mayong gabi dala, no? Si Malisa Magbanwa. Radney Hiniti. May gabi ko no kay Divine Caballero. Sa kay Teresa Di Rocky. Siupaw kag Badiding. Kag Toto.
to, Tuto Melchi. Galing kay Materisa Rocky. Ayos, yung iba karon naman Yari na si Axel Roger Gutib. Oy, si Kwan gini. Ginatamyo ito dira Pamilya Morphy sa Puerto Taytay. Galing kay Nino Morphy. Ang panamyo. Tuto Richard de la Bandada, may gabi, no? Pagkay Maluisa, Ipana. Maninoy Maing. Pagkay Maninay Chari Salvacion. Ara siya kapaurok-urok. Sige, ay check na natin mga report. Una ko to si Axel Roger Gotib. Standby, Axel Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Kamusta ako tagiriyan ni Axel Roger Gotib? Line number 2, Jer. Good evening. Kamusta na? Yes, action na rin. May gabi sa mga kasyon. Wag kita na? Medyo mga tulot-awa. Wag kita na? Automatic na yan. Kanina bayaran mo. Ikaw yay. Ayo di purma. Ikaw yay, matik. Ako ya, wala gidya. Ikaw blalo sa ako gani din mga tinipik-tipik lang na gani ako nasusupot ko lang para magkakita ko. Do ko nabi ka pitik man ko di ko nabi. Why gidya Kabalo ko yan natin sa imo da ga ko na gay na lampot nga ano. Dumayo to imo nga ano to? Dumayo to kay nang imo nga gift giving to kay na sa mga ano to sa inyo to kay na nga grupo sa parol. Sa parola. Bilang magdoktor nga parol galing kasi ako lang nga bayan ang ako ng post kay ako man ga-post mo. Iko dumayo ng tagtaganay isang mga face mask kag face shield to. Mga sanitizer. Sanitizer. Si, Dumayo, no? si Ma'am Linian Maido Bla. Okay. Asawa na ni Fiscal Baydo? Asawa ni Fiscal Benjamin Maido. Maido. Okay. Oo. Sa Victoria City. Sa Victoria sa Fiscal. Okay. Diyan mo na nga hete, siling ko pasensya lang kamo kay ang ako ni poson sa ako nang kay kun damuon magutok kita. Kasi mo basta masikat pang mo sakon blaw. Okay, sila ganin na sakon niya, mayog niya si mayog niya si Jackson Rodero kay bisan ano nga to ni suksok din nga color sa t-shirt kaya nag-required nga puti. Pag-abot na nakaputi mo ko prote action radio iya nga puti. Siling ko bilo ka ma'am trademark ko ini. Gano kinikel ka man nabi naman to kay nasa mga taga-upon mabi sa parol. Kada request nga mo na suksokon nga t-shirt na mo. Tingko kabalo konti pagkatapos sini mangwa na mo balita. Sige, parang ano na lang. Pero kung official gid nga sila nga whole day gid nga amon nga perti ang amon man ni porme ang ginasuksok ko okay. Si ara mga talan mo, ganun kiti was medyo tungod kay te dala sa ang farm ko isaw talang ang kolor ang magyapon ay magkanagwa sa kolor Jani man. Kasi nga ang mayo na ya dyan kay te daw ka presentable gid la. Napuno mo ni kita mga promada niya nga way niya galuban. Piling ko amo na ganagin tudlo sa ako na sinerik nga hindi ako pa ginimo mo tapalan ba? Pero ko nagambal sa sinerik kada ni basta ara kada hindi kay pabitin si mga reporter Ang ang formada mo kaya tingin ko tapos punggit ng ako. Formada mo porte gan ito porte. Ang formada ang punggit na yan. Mungkin urot ko sa mga taksi mo. Pamatay papers ko sa Brahab la. Ay, so sabi mo mga formada ni Axel Roger Gutib ya. Mga talikod ka kilid so Michael hindi na masasa ya. Pamatay papers. Kung mga ambal si wala na si kapitan nagtinikil naman si Roger. Kapitan mo Dilin Diaz bla.
Hindi, pero ko naman na insindihan man ni Kapitan nga Oh, tayo wala natin masarangan. Gani. Why naman ta sa iban pa nga ibuga kasi ano pa abi kundi ang tinikil gamay lagi. Basta. Huwag ka man naman perdihon kung magtinikil ka mo, no? Ay, huwahoy mo na bayad niya. Basta. O, kung isa gani, kasi pang iba niya, Jera, pag iyo, dogang pampurma mo pag Jer, kaya mo lang bilhin si mo, tikinanta mo. Dan si Sir Philip, kinalo sa ganyan, Jer, pinang sa isang hawak mo. O, diba, gambal ko sa iyo niya, kuha na sa utod ko, kantoon mo ka, nga kag may Levi's ka ng original. Tikinanta mo. Tiga, lupok, kaya pag suk-suk, busos. Away pa kuya kagi, suksok sa mga muning pantalon nga urig blaya. No? Kung nga akong pakilala akong pamigo nga puro-puro permi nga akong ginapadam sila kaya niya blang niya po ang imo nga pantalon hindi man dubo na guro 3,000 ba kung nga kilala mo hindi ko balok yung tanawat mga branded koy galing ka Okay. at iling ko simple mo lang ninaga padala niya to sa Tokyo, Japan. Ayo di purma. Kita mo, orig. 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 Urig niya. Bisa na naman ni mga igol sa balas yan, hindi niya mainas. Buli mo na mainas, bro, hindi mo largo, wala pa yan mo. Ay, kaya stone watch mo. Oh, na. Sige, kung nakilala ko pa siya, Timayo, kaya bisan piki lang kasok-sok po. Ay, ate. Hindi urig man ni Japon, urig na wala-wala. Ay, paman pa yung napitins punta. Dahil lang kayo dito sa balita. Oh, sige. Wala ko siya na-rec, medyo na-intriga lagi tablas ng sa syudad sa Sagay, si mga focus balita mo. Oo. Although nga kay na sa report man naton na sikop nanday Police Captain Jenick Bermudez sa Banwas mo na platong Nobel recommended may kaso nga murder na kompla to, no? Pero iniya ang pagtiro kay Kagawad Mario Negro Sa Sagay? agabon sa Sagay ti ginaulat-ulat aning mapela kaso kamantay suno sa kilala to mapisan ka mabtik mga chief of police. Sa Albert C? Si Police Major Albert C. Oo. Ang tikang sinangadaan niya, kuwangin na niya by the law. Oh, by the book. So, by the book. Kasi nga daan nga may unay na iyang daan. Amo gid. Oo, kaya muna nga siling ko, sir, kamusta ang kaso? Sinusiya nito ma-file gito yung kaso kahapon adlaw. Galing kati way matigayon, i-follow up naton siya. Muna ang filean kaso diri ang triggerman isa ka detachment commander sa Philippine Army. Ay? Sa Sur nga bayan sa probinsya pero taga Iloilo ni siya. Proactive na? Active. Active nga army? Active nga army detachment commander gani. Ba, anong ranggo, kapitan? Ate sergeant man na sergeant. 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 Daw staff sergeant bro. Ay, Diyos. Daso nang isa abidre nga hindi man iban sa ila ni Kagawad Mario Negro. Na pamilya yan, ano? O kay man ang asawa ni Kagawad Mario Negro, kagang asawa sinisang ginakabig na mastermind, magpakaisa. Ay, Diyos. Daw mo na bla, daso ang isa abidre nga isa man siya driver nga mo gini karon ang nag-atag sa testimonya. Ining 22 anyos nga taga Barangay Puso, La Castillana. Former man siya nga kakgo. Okay. Kag tinawo sini sang Sarinto ni. Sa army? Kaan siya kaa. Pero hindi Kagatong former ni siya pero atong nakaplagyo. Oo. Kaag ito yan active. Okay. Sang siniman sang Sarinto sa army. At least na-identify ang mastermind kag ang triggerman mo na? Oo, na-identify kag
dakop gitla eh. Oh. O kati subong detinado sila sa police station mo. Di pero anong kwan? Anong mga dalom diri nga motibo, Jer? Anong mga... Actually, mo na gani nga kundi may payag si Police Major Albert C. Nga sa aton to pinakauli nga interview sa iya kahapon nga ti ang iya sini nga payag nga drug personality sini si Kagawad Mario Negro. Okay. Nga ti high value individual pero damo gid ang nagasiling nga hindi mo damo gid ga comment sa Facebook mo lang si he is a man of humanity mga muna daw damo lagi katama sa hindi konforme. Pero si Police Major Albert Sia gambal man niya kay ning listahan sa pag-abot ko di ara na nangalan niya. Okay. Kaya basta may mga amo sinagaling nga mga nagakalatabo nga mga riding in tandem ginpatay ginalantaw na sa listahan nila. Tinakita dito nga ara direktigo mo nga barangay official siya siguro din natuon gisa sa SBI high value individual. Okay. Pero siling ni Police Major Albert Singh klaro yung mga the subject for confirmation pa. Yes. Pero ara gid sa listahan. Daw isabi sing na lang tawlan na nga ti basi kon drug related bla. Pero sa karon base kon ma-file ang kaso ni sa Lunes ipagwa man ni Police Major Albert siya sining statement Okay. nga lain ang motibo. Okay. Lain ang motibo. Hindi drugs. Hindi ya drugs kundi nga something Personal. siya Personal. relationship ni relation. Relationship. Do may ara relation. nga kwan may ara nga second party. The may third party. Third party. Third party. Okay. Kasi first ang bana, ang asawa, second. So may third party na muna bla. Okay. Gali kati kung drugs do kalayo makati si Pabla sa mga sa report mo ti duha ka isa ka kaa, isa ka active nga kaa. Isa hindi na active plus may sarhinto sang army. Tapos may ang isa sa mga suspect pamilya man sang napatay ti mo na blati magbukulan tawon mo ang senaryo do kalayo gid man sa droga no. Daw kalayo gid sa droga Gani. Actually ining sarhinto sang army. Ang gwasi kanaya kung ako maglantas ito more on personal mo. Yes, correct. Personal. More on personal. Ang gwasi na do personal grudges. None. Damo na Pwede depende sa speaker ni Major Sina sa Lunes actually, ako man gin lisensya sa iya. Nga siling ko, sir, basi kung pwede ma-interview, pwede ko ka-interview sa mga arada sa sulod. Siling niya, pwede man. Kung basi kung makahapayag mas lai. Pero tingin approach sa aton si Sarinto, pagkakita niya sang akon ID nga Action Radio, akon purma nga dahil di mo madakdat. Siya? Primero, nagginambalan siya sang kagay Linggo Sir, okay na to ang jail officer na. Linggo Sir, okay na to kay Major Albert C. nga mag-interview. Verify niya, pagbalik niya. Muna niya sa rinto, may ma-interview, may ma-storya sa imo. Nagsulod man to siya ka nagsuksok bayo, pero pagwaya pagkita niya nga ako media, siling niya, ay, media ka sir? Way ko may ambal sir, way ko may ambal. Di ko magpa-interview ko tayo mo na iya sa matarong nila ko galing bala gusto nga ang side lang sa pulis ang mabatian ang akon man lang tani ang amon man lang sa Action Radio nga makahatag man kami sa inyo sang pinion opportunity nga makapayag ka mo nga ang ara ka muda sa sulod nga gindakop ka kung hindi kasi okay mo lang ini naman ang isa nga ginakabig nga mo ang nagsugo approach ko man. Ito 56 anyos na nimo mula magulang sa akon. Ko naong ikaw si unin ko tayo may hambal ka, may hayag ka, kay ko interview ka. Kung sakso radyo ni. Sisiling niya, di lang ko sir. Way ko may hambal. Okay, gila.
Iwag kita yung may mo, ikatiwag Oo. sila eh. Oo. Pero ining 22 anyos, kaya ato nito gintago sa sulod sang investigation. Kung mo yung sa- 22 anyos ni, dyan mo ni muon nga testigo sang pulis? Okay, di mo nang gatag sang testimony. Ah, okay. Sabi lang ko na tabo, action direct nag-meeting sila gali, mga last days pasado, takna, Before, sang Webes. before gipatay si Kagawad? Before sa patay kagawad, yung meeting sila. Ah, Pag meeting nila, ari ni ang 22 anyos bulog din, dala ni Sarintol dito sa SOR, gindala yan yung duha, kaya iya ginambalan nga niya, makadto tato, kanya maligo tato sa baybay. Di nagupod man yung duha. Pag-upod sa duha, di nag-meeting nila, apat sila. Pag meeting nila, apat sila, plano, pagpanyaga, lakat sila sa hapon, pero ang kasanay, ining Sarinto, kagatong nakapalagyo nga driver, nga mong kapgo tayo ang active man, nagwa. So, nagwa man ang 76 anyos, sabi nga man yung mastermind, pagkatapos nabilin ining 22 anyos, pagbalik siya sang mastermind, nagambal siya sa 22 anyos, nga sila nga tumba na. Pero sa nag-meeting sila ya, din-mention sa 76 anyos nga may ara siya nga gusto ipapatay. Siling niya kagawad sa lupisay na kagmatag nga ginambal sang 22 anyos nga naghambal nga nagapangayo aircon. Kaya man ang ubra gini ni kagawad Mario, nagapangayo aircon aksyonerek mo. So pagkatapos to nagpanyaga sila din, pagkatapos daw nagulat-ulat, and then nagwa nila pagbalik ni Secretary sa News ni nga morning mastermind, naghambal sila niya dahil atong niya ikaw to drive siya sa motor dahil ando ka helmet, sunod ka sapon, niya kay tumba na. Nabi, tumba na. Ko mga oras to, mga pasado, mga hapon na, ko mga last stress, ay sobra, mga pasado last stress, nagando man siya. So, pagkatapos sina, nagguwa siya, pero iyawan siya lagas sa sining Secretary niya sa mastermind, nadula, bla. Nadula ko mo siya nagamotor, riding in tandem to ang nagbira sa kay Kagawad. Ginbanggaan siya sa mga tao da. Pagkatapos banggaan sa mga tao, nagpamangkot sa iya, karon kay ang iya sabat, lain-lain kay rason, hindi siya tagadira. Ginhold siya gitawgan pulis. Pagtawag pulis, amo to dayon nga gin-interrogar siya na pulis. Okay. Dag ang ginasakyan niya gali ni nga motor gali niya sining Sarinto nga gibilin da. Ang laing nga motor ilagi sakyan, amo na aksyoner kay ilagi sakyan ni motor na iya nga pagtira sa Kagawad. So, actually naka-interview ta. Lingko ka-interview ta sa 22 anyos ari ang iya sining nga pagpayag kay gin-saysay niya ang mga nagkalatabo lingko nga ari kadi. Ti sabak niya. Ang kusang army, sir. Ang sergeant, sir. Yung army nga taga Moises Padilla man. Taga Iloilo sa sir, pero dra sa na-assign sa may hindi mo, Moises Padilla. Diyos. Di pa upo dyan ka. Disgrasya galing sa rin. Sir, Mini. Sa Dao, sir. Pila ba yan yan? Sa Akop na Gulo, Escalante, sir. Pero taga Moises Padilla ka man. Oo, sir. At barangay po so sa Castellana, sir. Castellana. Oo, Akop na. Okay. So, ano na ang army giyopdan mo, detachment commander? Oo, sir. Detachment Pag-leader, sir. Hindi mo ni siya commander sa Moises Padilla. Sang kapgo ka pa. Oo. Okay. So, ano ka mo di sa Sagay? Din paupo dyan lang ko, sir. Wala man ko kabalo kung ano na lang matabo na ang mo na. Din paupo dyan lang kami. Naglukat kami kay Marquez. Nason, ang gambal sa nga, maupod lang no kami. Malagaw ko, no? Muna, gambal yan. Namutong natabo dahil nga, nag-istorya nga may, muna,
may tumbahan sa Istorya nga. may patyon ko, no? May pasyon. Sino nag-istorya? Si Marquez, sir. Si Marquez. Ah, Si Marquez nag-istorya sa inyo nga may pasyon. Ano, may ipapatay siya? Oo. Okay. Dason, sino ang ginsugo yung mga gahimo sina kamo? Wala, sir. Wala sa sugo nga muna kami pa patyon. Ano man? Yan ang nagambal. Nagambala siya kung may ipapatay siya. Oo. Sino kung may ipapatay siya? Si, wala man sa ginamin, sir. Huwag na siya may ginambal. Oo. Pero kagawad ko, no? Kagawad lang, sir. Kagawad ko na sa Lupisay na. Oo. Kapag hindi ako no, aircon. Kapag libyo ko na aircon, Oo. amo nang yan nga ginambal. Ah, Ngayon pagpatay. Ano oras ka mo nag-meeting? na, yung sir. Punto Good ko, sir. sang Huwebes. Oo. Ang upod ng meeting, sino? Si Arang Army. Ah, sir. Tapos ikaw, Oo. Dason, mayroon ko isa, Oo. atong nakapalagyo. Ah, sir. Kilala mo to? Alex mo to, sir, pero wala ko kabalo kung ano apelido, sir. Okay, sige. Pero, saan tapos nyo istorya to? Ano ka mo oras sa tapos sa istorya? Wala lang ko kabalo, sir, kaya wala mong ko rilo mo. No, pero ako na. Ako na, sir. So, pagkatapos ng gano'n ka mo rin tapos sa istorya? Nanyaga, sir. Nanyaga. Oo, nanyaga. Then, nagawa ka mo sa Balay ng Marquez. Oo. Nabilin lang ko, sir. Ha? Nabilin lang ko ta. Nabilin ka? Oo. Tapos pagbalik ni Marquez, padala ko sa motor nga pula. Pagbalik ya, gipadala ka sa motor na pula. Oo, ang motor star na. Ito na kung makadto. Wala ko kabalo, sir, kung din makataw. Sa halaga ikaw kay, wala ko kabalo kung din kami makataw. Yung padala yung helmet nga daw kabilog. Kaya ang balik ko no, mauna sa ko no. Di, nadula sa pagkadula yate. Nag-rikta ko, pag-rikta ko mo na, may naglambat ng mga sibilyan. Di, paglambat ng mga sibilyan, nagtawag pulis ay, gindala ko na yan rin. Okay. Okay. Ang motor na nga dala mo nga pula kasi nung nasa motor. Sa army, sir. Sergeant. So, again, drive mo. Oo, gintriban ko, sir. Nga masunod ka lang kay Marquez. Oo. By the way, pag pabilin mo to sa ila kabalay ni Marquez, napabilin. Oo, sir. Pagbalik ni Marquez, nagbuwa si Marquez, sino mo pagyaw? Ano pabilin ka to? Nagkanyam na sila, nagkanyam na sila lakas, sir. Kanya-kanyam na sila lakas. At sila ka motor niya. Dua, sir. Isa si ano, Si Marquez siya lang isa. siya lang isa. Si ang army nga upod mo subong amo tong driver ya tong nakapalagyo. Oo, sir. Okay. So ang kasanay sila ya. Oo, ang kasanay sila, sir. Pagabot ni Marquez nga nag-upod na kumugwa. Pagabot ni Marquez anong ambalya sa imo? Maliya, pagwa ko ng motor ng pula, sir. Tapos, dala ko nung helmet. Ambal ko, ikaw lang madalas isa. Kay, budlay kayo. Ambal yan, mauna sa kuno. Nadula na siya. Kadula ya. Nagsala na ko kung di ko magkatoy. Kaya wala ko na suito ng andalan. Pero pagabot sigid may gimuno sa imo, may ginampal siya. Oo. Ano ambalya? Maliya ba, tumba na ko no. Kuman ako no. Oo, tumba na. Tumba na no. Tapos na ko no. Tapos na tumba na. Oo. Amo na nagyambal yan, sir. Mga gagambal. Oo. Okay. So, pagka tapos siling mo, lockdown ka to sa mga sibilyan, sang ginadala mo motor, kaya huwag ka pangita kay Marquez, endorse ka sa pulis, muna. Oo, sir. Okay. So, sila yan ni Kwan, sila yan sining army nga upod mo. Wala ko kabalo, sir, kung di sila nagkato, sir. Kay, dito man lang ko. Hindi hilim lang ko. Tama na, sir. Pwede ka balo. Wala, sir. Pero ang pagambal sa imo ni Marquez nga tumba na, naga-dumdum ka, gid nga naga-pinsar ka nga to na tong ginistoryahan nyo, natapos na tong gimiting nyo. Oo, sir. Ang plano nga patyon si Kagawad. Oo, sir. Okay. Ito klaro na. Paano ini ang army, paano yan, ano nabalaan mo nga nadakpan siya? Kay ang motor na nga pula, sir, iyam na mo, indakop ko to, pagdala ko sa motor, indakop ko kay tawag sila pulis ang nasibilyan nung, tawag pulis, klimo niya tani ang motor, amo na nga, di siya na dakpan,
Kumuna, sir. So, amo na, action Klaro? erect, no? Daw sa do katag ang ambar sang suspect? Amo gani, ini talaga, actually, daw ginapag pa ka daw, sa mga, sa sulod dira sang presuan o sang custodial facility, may mga pahayag ang mga upod nila mga inmates nga nag-ambal sila na sa mga may ginapahayag kasi gambal sila kada may pag-ako sila. Pero sa actually sa kanya, hindi sila mag-ako. No? Muna action erect, pero temo ng testimonya sang isa ka 22 anyos. So, ulat-ulat ko Laban na sa solve gurong kaso ni kagawad na. laban sa sobrang kaso na amo ni sang una nga kaso nga daw gin kani ang riding in tandem nga solve dayon niya pila lang ka oras, no? Gani. Pila lang ka oras, wala pa tulugan sa pulis, nag-responder galayon kag mismo ang ara gid sa ang ground commander gid nga naara gid nagapanguna si Police Major Albert C. Amo nga na hindi siya linya budlay gid si Roger sabat mala sige mo mga tawag pasensya gid niya bastara sa hot pursuit operation. Gani man. Te ko na insidyan na namon sira kami sa sunod yung insidyan ginamo na no. Amo wala ko may bulo bakante lang blaw. Gani. Amo na yung action erect atol sini pila ka mga development tulat-tulat kay man suno sa report kung gid para pen test ang duwa. Oo. Ang duwa di para pen test, no? Ining may kag ining 56 anyos. So may isa nga nag-positive sa pulbura. Way pagaling tong official result pero ara na ang initial nga result nga isa ang nag-positive. So sa pulbura buti lingon nga may isa gid nga tigaman kag ginapatihan nga ang nag-positive amo iniway man lagi pangunahan pero tiga pati man abi ang kapulisan kaya nagpositive amo ni ang Sarinto sa Army. Actually kaina kani mapalubong man kuto kay manugabot dito ilang batalyon commander. Oo, pero wala ko makuha kay Baloka ini nakabase ni siya sa Sormo hindi ni siya dira sa Sagay 70 na dahil sa Sagay action erect mo. Gani. So, amo na yung madulong report. Okay. Kag mga informasyon, mga follow-up lamang. Kaya mga bantayan sa Lunes mag-file sa kaso. Sige. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Sir Roger Gutep. Tapos na basta wala ka bugto ang investigasyon sang pulis, sigurado yung mabinggo gina. Kaya agad daw laban ng gini sa solve ang kaso ni number 1 kagawat to sang Sagay nga gintiro kagin patay. At isa diri sa mga suspect ginaligar isa ka Army Staff Sergeant na nabase diri sa southern part sa Negros Occidental. Taga-Tabuk ni saya. Lain pa kay ang iya nga bata-bata naman ang nagsugid siya. Baldagid. Lunes na ba ang latest development. Ang report na si Roger Gutib giradulong sa Kalawan sang Life Extension. sa kay nung Asher kag kay nung Arman
Aras na kuno ga shot to Upod kay Papang Nixon. So kaayos ang life yun da. Kay nung Asher da, kag kay Arman, may kabilang. Kay Maninoy Maing da, kay Maninoy Chari Salvacion. Kay Bambi Sirano, defensor da, may kabigid, no? Toto, Bambi Sirano, defensor. Kay Jerry Azero Jr., happy listening. When we come back, balik ka report reaksyonan. Oy, harap pag si Kwan, si Aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Percival, may gabi, apres kabin. Mayong gabi aksyon Eric kagsubong man sa aton nga mga tag-suki nga tagtag palamaki sa Action Night Patrol. Ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation against sa wanted person mga alas 7:30 sang aga. Dito sa may Rizal Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ginaristo dire ang isa ka persona sa atong kapulisan sa kapagpamuno ni Police Captain Bustamante, Ramel Bustamante, kagupod dire ang alert team nga ginapamunuan man ni Police Master Sergeant Nelson Madriña. Dakop dire ang isa ka persona nga may warrant of arrest nga gikilala sa kay Jobert Menyusa Labrador, 35 anyos, kag soltero kag pumuluyo sa barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental. Giserbihan ini siya sa warrant of arrest nga may criminal case number 5937 na gin-issue naman ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sa RTC branch 74 La Carlota City. Kag ini nga warrant of arrest may kaso ini siya nga murder action na Eric. Kag ini siya ginapanaog sadtong January 13, 2020. Kag wala ini siya sa aksyon Eric sa bill recommended ang ginpanaog sa atong korte batok sa isa ka persona nga nadakpan sa atong kapulisan nga si Jobert Menyusa Labrador. Karon ini ang suspect ara karon naunong sa custodial facility sang La Castellana PNP. Mataway kaga malinong iya ang syudad sang La Carlota Action Eric, ilabi na gid sang aton nga mga kapulisan dire, kag padayon man ang ilang mga operasyon, kag mga checkpoint, kag sa pag libot sa perimeter sang syudad sang La Carlota, ilabi na gid dire sa sulod sang vicinity sang La Carlota, ilabi na gid dire sa sulod sang public market. Padayon man ang pagpahanumdom sa aton nga mga pumuluyo nga nagakaladto sa among lugar sa sulod sa public market sa pagpahanumdom sa gihapon sa pagsunod sa social distancing kag tawag ini nga COVID-19 action na Eric. Hanumdom sa gihapon ang pagsuksok sa official kag face mask agod malikawan sa gihapon ang pagduging sang ginatawag nga COVID-19. Wala untat sa pagtalib man nga mga katapo sang mga barangay diri sa syudad sang La Carlota sa pag-rekurida sa pagpahanumdom sa gihapon sang COVID-19. So amoy ni ang aton nga mga balita nga nakuha sa aton area of responsibility action Eric. Mayong kabilang sa kay Honorable Kagawad Jofred Sabanta kag Kapitan Chad Peria kag Police Captain Joseph D. Catulina kag Police Captain Junji V. Liba sa syudad sang Candone. Ikan diri sa aton nga namtangan ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Percival. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong sa Kalawan sa Canton Plus Coffee Mix. Mga bro, karami
di alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa pamalakat mga bidra kay Mary Jane Malan, kay Michael Ashley Malunes, Aris Isulat, Russell Joy Diloso, kag sa kay Rin Oñate, no? Balikan ta si aksyon ang depensor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyonan sa balik ka report, Trapis Kamak. Action na Eric, nagapabilin nga unidentified ang bangkay sa isa ka lalaki nga nasapuan sa tunga sa kampo sa tubo sa Sianda, Inday, Uya sa boundary ini sa barangay Mansilingan kag Vesta Alegre pangalas 3:10 kay nasa hapon. Sa dugang nga mga investigasyon na ginimuman sa Police Station number 7, nakitaan action Eric nga ang bangkay may putos ini sa ulo, gingapos ang mga kamot, kag may isa ka angklet bilang palatandaan sa natuo sini yang tiil. Ang nasapuan ginabulubanta nagaedad ini sa aksyon na Eric sang 30 anyos o galing kay si Dumedjol metedid ang paghatag man ng information sa kapulisan since ang sitwasyon is state of kunyara na sa state of decomposition ang ining lawas aksyon na Eric. Okay. Sang maukayan sang mga nagakarga tapas iyo pa madumduman kay nasa temprano sang naton nga nakuha nga information ini ang bangkay na sapuan matapos yang ang enkargado samtang ginauyatan man sini ang higot sa Carabao sang aksidente do naluypon bala natapakan sang sini Carabao ang area kung sa dingin kinubong atong bangkay kay dito na sila nagduda ang isa pagid nga nagatubo pagid agud yan iukayon nila ang lugar pangud nga ginalangawan na action Eric. Nagdito na discover ini nga bangkay. Samtang mga last just na subong nga gabi sa nga nakuha na gid ang ining bangkay kag subject pa for further pagid nga investigation kay ang toko ang kagi nagkadtuman sa area agud diya mahibaluan kay medyo brubudlay action na Eric kung lantawo na plastada may ginabutagan sang ang ulo niya is gintabunan pa kag may higot pa ang duwa siniya ka mga kamot. So sa karon padayon pa man ang investigasyon sa kapulisan ilabi na sa identity sa sining nasapuan nga bangkay subungan ang motibo sa pagpatay. Kag isa lang action Eric ang natabo sini si nag-lead pag-isini sa pagpangusisa na mismo sa mga nagakarga tapas sa lugar kay duwa ka semana samtang nag-obra dito sila, nakapanimako sila nga doon nagapangamyon nga doon hindi nila maintindihan kung ano klase ang bako nga ila yan nga napanimawuan. Nga nag-lead na agod nga dito akitaan kay siya mo pagina sa nga natapakan sa nga
Carabao, tili ka Carabao, atong medyo daga luyon-luyon, sanggit usisa, dito na-discover ang bangkay, kubla, ini sa action Eric, sang maukayan, sang mga nagakaragba, kagatapas dito iya sa lugar. Lalaki ni, no? Yes, action Eric. Okay. Pinaguluban 30 anyos, do medyo negative pagid sila sa Sige. identity and also motibo sa sining pagpatay, action Eric. Sige. So far, amo ni ang follow up man sa patrol sa kaso nga natabo man sa sakop isang police station number 7. Rekta sa patrol, una sa balita, una sa action and defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat, aksyonan! May gabi nila kay Mary Jane Malan. Kay Claire Flores Sombria, kay Harris Isulat. Kay Bel Villanueva, kag sa kay Jemerin del Socorro Sobrifeña. Pwede kita panahon sa ato sa Balagad. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinabanon Action at Patrol Program, Sabado night, bagat ako pinit temporaryo. Balik ni Luna, same time, same station. Ato sa mga patrol, unit reporter sa action nga nagparakal gramawi sa action na Roger Gutiv. Pero si Vabi Lamor, action and defensor. Ninyo bugin ang ato piloto sa Patrol 2 Crossman Patrol. New Center Action Dave Salazar. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Company with the Expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower. Barangay Talok Sirot sa Bako. Si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang iwalagat ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog magpangamuyo. Sayo pa pangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.